Occidental nga nagsumeter sa mga dokumento sa PIDEA posible makabing nga drug cleared. Sa mga balita nasyonal, 5 ka PIDEA agents ginaimbestigahan angot sa fake drug bust video sa syudad sang Dumaguete. Pag-hire sang Chinese workers para sa infrastructure projects diri sa Pilipinas ginpatag sang Malacañang. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga Lawebes, Oktubre 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Good morning! Happy Thursday sa ato ng mga ka-action boy, no? Good Yes, morning, Danay! Happy birthday. Happy Happy birthday. Thursday. Karon may mapag-greeted na happy birthday, so nag-advance ka lang. Greet ko karon niya nga happy birthday. Na. Una ko daan bala. sige, Ang ako go. nga hinablos bala si Kat, Duran, ano ang apelyido? Simbana. Basta, kat-kat Duran ah. Candazo, pati ka na, Candazo. Si Kat Duran Candazo, happy 17th birthday pa lang. Wow, Dasal na perfect. 18. Oh, at least 2021, base wala na sang Wala COVID, na sang maka-celebrate COVID, gid. maka-debut. Debut. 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 Maka-debat. Yes. Happy birthday, Kat. Happy birthday, Kat! Wow, pakisa. Good morning man kay Rudy Mar, Makuha Batelier, Sir Alex Monteza, good morning. Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Action Boy and Action Eden. Salamat, gid. Mayong aga hambal ni Sir Alex ka katugnaw ko no matawhay nga kalangitan. Jasmine Hinoel Jinky, good morning. Eddie Rio, good morning man. Watching from Romblon. Wow. Salamat. Bia Jonathan, of course. Good morning. Kag kay Nick Alit III. Good morning, Kaksyon. Ka morning man kuno kay Lola Alit sa Banwasang Morsha. Masundan mo da, Action Boy. Dala, pangita ko pa. Sige, go lang, anay. Kay Margier, good morning man. Breath Heart Tonato. Good morning, watching from Antipolo City with my wife Mimi and my son Carl Andrew Tonato. Thank you so much. Patamyaw ko no siling ni amigo ta Alex sa selo sa family sa barangay na Bulao sa Sipalay, sa pamilya Ramirez sa barangay Granada, no? Kag kay Shell Ginodila ta Beltran, good morning man. Patamyaw man kay Joan Alegre, good morning sa imo Joan. Kag sa kay Heaven okay. Sa kay Mergy Terrania, kay Valencia, kay Kenneth Valencia, kag kay Vanessa Mayo, ari na sa black and white, Black and yellow. black and yellow. Yes. Okay. Teka, kwanto, no? Ang kanami, isang ko, Kay ka stand color out. combination. Basta black, may ka stand out, ginang yellow. Good evening ko halin kay Vanessa. Kay Gab ito sila mo. Sige. Go, anay. Kay Madeline Jordan, good morning man. Kag kay, of course, doon, reaction boy, na doon na schedule lagi dia si President Dennis Richard Tiboro mga kada adlaw gid yang nga tanan mabugtaw gid sila alas 4 pa lang kay matanaw kay Action Fred na correct. Okay, balo ka ti presidente siya mo. ti tanaw bala kay gina naman ko nila kung naka-color ko kuno ti winner siya kuno naka-black ko to perfect Kay ginakuan gali nilang napustahan na anong color. pero may anong color sa akon nga bayo dito na pressure mo doon na pressure mo ng manenay mo Okay, kay daog siya gali. winner siya kuno may $5 siguro kay Ma'am Vanessa May. Perte. Sige, sa kay Narisa Ruiz Ilare. Good morning man. Kag kay Joan Algabre. Sa imo, good morning man. Kay Annabel Lobrido Ciruelo. Sa kay Wengski Lim Morales. Good morning, Weng. Kag sa ila dira ni Natnat, ni Abi, ni August, good morning. Kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., maayong aga man. Okay, Maria Teresa Hofilanya, watching from Bago City. Makilala ko niyang mga pamilya Hofilanya sa siyudad ng Bago, no? Correct. Jonalyn Padillos, good morning man. Sige, ang iban ka rin naman ha, standby kita sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Gindeklarar na COVID-19 free ang banwa sang San Enrique sa Negros Occidental. Sa record sang Provincial Health Office, ginpresentar ni Provincial Incident Management Team spokesperson Chacha Magallanes kahapon nga adlaw ang San Enrique amo na ang ikaduha nga COVID-19 municipality sa probinsya nga nangin COVID-free. Una dire amo ang banwa sang Hinobaan. Ang Toboso nga nagligid nga adlaw COVID-19 free na, pangkaron may 3 naman ka mga active cases. Ang Negros Occidental may kabugusan na nga 4,099 nga confirmed cases, 2,962 ang recoveries, kag 1,137 ka active cases. Nagapanguna sa may pinakamaramong nga active cases ang siyudad sang Kamankalan nga may 157, ginasundan sa Silay 141, San Carlos nga may 87, Victorias nga may 84, Talisay 83, siyudad sa Bago nga may 75, siyudad sa La Carlota nga may 74, Sipalay 61, Ibi Magalona 57, kag Cadiz 47. Nagka-record naman sang 137 kabago nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas. Pinakadamo nga na-record sang bago nga kaso among syudad sang Iloilo nga may 59, Negros Occidental nga may 30, probinsya sang Iloilo nga may 22, syudad sang Bacolod nga may 13 kag 11 naman sa Capiz. Ang Western Visayas may 15,042 nga kabilugan nga kaso kag 3,052 diri ang aktibo. Ginanunsyo man sang DOH 6 ang 11,634 ka kabilugan nga recoveries matapos na dugangan sang 102 ka bag-o nga nag-ayo sa masakit. Samtang wala sang bag-o nga napatay sa COVID-19 sa Western Visayas, rason nga nagpabilin karon sa 356. Posibleng duha lamang sa 12 ka mga barangay sa Negros Occidental nga nagpasa sang dokumento agud makabig nga hilway sa droga ang makabig na nga cleared barangays. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga duda ini nga malakip ang 12 apang ilang ginatinghuan nga mapasulod bisan ang duha lamang ka barangay. Sunod kay Gomez, tama kabudlay sa karon ang proseso agud nadeklarar nga drug cleared ang isa ka barangay tungod kinahanglan nga ma-zero sa nagaduso ka nagabaligya sang illegal drugs. Samtang gipag ni Gomez nga medyo nagsaka ang presyo sang shabu tungod ginakulang ng supply. Isa pa sa nakita ni Gomez amo nga ginagamit ng social media sa pagpangita kung diin may available nga supply sang shabu apa nagapost nagausar sang lain nga ngalan nga amo naman sa karon ang ginatutukan sang ahensya. Amoy na sa atong tinguhan sir no na pero kami sir sa PDEA inaanga 12 nga barangays dudali kami sir. In fact ang sa base sa meeting namo no the other day sa Anti-Drug Abuse Council sa Bacolod City, duha lang ang posible nga makasulod sir. Nagpanubo naman sa moral sa hanay sang PIDEA ang peke nga drug buy-bust nga kahimuan sang pila ka PIDEA agent sa syudad sang Dumaguete, Negros Oriental. Sa interview sa Aksyon Firing Line, pasiguro ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga hindi matabo ang pareho nga insidente diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod tungod ila ginatinguhaan nga magabase sa intelligence reports kag case build-up ang kada operasyon nga ginahimo. Dugang pa ni Gomez, dako ini nga bagay tungod may pamilya man ang subject sa operasyon kag mahimo mas mabugat nga kaso nga tubangon sa isa ka agent nga madagpan nga nagpeke sang operasyon. Ini nga insidente bagan nakapalumuraw sa aton sir no. Although I'm not in possession sir no to give comment kay mo gani way maliko first hand information kung ano man ang mga circumstances na tabo. Pero siguro sir sa amon din sa aton sa Negros Occidental sino kini sa Bacolod gintinguhan maginaton sir no naton mga operations ginbase ginaton sa mga intel reports kag sa case build up. Samtang magamay na lamang ang volume sa illegal drugs sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sa interview sa kay PIDEA Head Negros Occidental sa Negros Occidental nga si Nicolas Gomez, maayo ini nga kung good side din sa pandemic tungod nga nalimitahan ang pagtransport sang illegal drugs sa probinsya.
Duha pa ni Gomez, dako man ang nabulig sa koordinasyon sa PIDEA kag PNP sumuman sa mga kaiping nga probinsya tungod madasig na monitor ang nagatuyo nga magpasulod sa illegal nga droga. Palayag pa ni Gomez nga sa karon, mga remnants na lamang sa mga na-neutralize na nga drug groups ang ina-monitor sa otoridad. Ang general ang monitoring naton sa bilog nga probinsya kag sa Bacolod, ang aton market nagkahinay gid siya, nagkahinay siya tapos ang aton sulod sa aton diri supply sir nagkagamay gid man kag kung nabalaan naton kung aton madumduman nagsulod sa aton diri na kilo man na dakop man dayon. So because gani ang kapulisan kag ang PDEA intensified aton operation against illegal drug activities. Ang kabahin sa mga pahayag ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Bulubanta 2 ka gramo sukon 15,000 ka pesos naman nga balor sa ginasuspetson Cebu ano ko sa baligya sang saging sa buy-bust operation nga ginpatigan sang PIDEA kahapon sang hapon sa Purok Hardin, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Ginkilala ni PIDEA Agent Bambu ang nadakpan kay Ronel Cartel kag residente sang nasambit nga lugar. Sino kay Agent Bambu matapos makabaton sa reklamo sa mga pumuluyo angot sa ginaligar baklanay sang droga nga nagakatabo sa balay ni Cartel, rason nga 2 ka semana sila nagpatigayon sang surveillance. Dugang pa may mga pot session man nga nagakatabo sa ila puloy-an kung kaisa kag sa karon gindala na sa PIDEA Region 6 holding facility si Cartel mangud wala na nagabaton sa mga persona nga bag-o nadagpan ng mga police stations diri sa syudad bilang safety precautions sa tunga sang nagapadayon nga pandemya. Samtang preso naman karon sa Hinawaan PNP Custodial Facility ang 2 ka manlalaki matapos sa dakpan nga nagpangsunog sa mga kahuyan sa sitio sa Lapion, Barangay Damutan, Banwa sa Hinawaan. Ang mga naglatakpan na musanday Lando Teves sa 51 anyos pumuluyo sa mga lugar kag Rolando Pabores 42 anyos ang Barangay 2 Banwa sang Hinigaran. Naaresto ang mga suspect matapos naaktuhan sa mga kapulisan sa idalom sa 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, City Environment and Natural Resources Office kag Hinubaan Police. Sunog kay Police Major Clifford Batadhay naaktuhan sa mga otoridad sa Teves kag Pabores nga ginsunog ang ginabulwanta 2 ka hektarya nga kakahuyan kag ginpangutod pa ang mga kahoy o kun ginpanapas pa ang mga kahoy. Santay Teves kag Pabores ang nagapatuman karon sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9147 kag Presidential Decree 705 ukon paglapas sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Sa katapusan nga balita lokal, nagtipo ng pila ka mga mangunguma si dalom sa National Federation of Sugar Workers kilusang magbubukid ng Pilipinas, Bayan kag Karapatan Negros sa paghiwat sang kilos protesta kahapon sa kilid sang Kapitolyo Provincial kasunod sa pagkomemorar sang pangkalibutanon nga adlaw sa mga mangunguma. Sunod kay Clariza Dagatan, chairperson sang Karapatan Negros, tuyo sang ila protesta nga mapalabot sa otoridad ang panawagan nga mauntat na ang pagpamahog kag pagpamatay sa hanay sang mangunguma. Nagapanawagan man si Dagatan sa hustisya para sa mga mangunguma nang inbiktima sang Sagay 9 Massacre. May kaangtanan sa komemorasyon sang pangkalibutanon adlaw sa mga mangunguma, isa man ka aksyon protesta ginhimo sa hanay sang September 21 movement sa atubang sang opisina sang Department of Agrarian Reform sa Banwa sang Binalbagan. Dala ang pangabay nga ipanagtag na ang 200 hektarya sang duta sa Yusay Estate. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size, 16. Kasa ito naman mga Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Okay, good morning lawat sa aton nga mga Facebook followers. Kay Gingging Arroyo dira sa subong sa Manila mo ga pa-interview sa US Embassy. Wow, bongga! Ma-relocate na sa Amerika. Relocate sa... Relocate. Bongga, doon ka relocation site ang US mo. Good luck dira sa imo kay Gingging Arroyo. Kay Rose Wenner sa Germany, good morning. Kay Migo ko Ronnie Vega, good morning man. Raquel Di Maala, good morning sa imo, no? Yes. Kay April Aris, taga Miranda kuno, good morning. Punta na sa family Toroy. Watching ining si April Aris from Kuwait. Yes. So, ito of course ang aton nga Suki. Cory Vidaha, good morning. Siya. Good morning, Cory. Sa Kuwait man. Kuwait man. Basta Gabi, makita no? na ikaw ni April. Oo, Kuwait man. Dugay may Energy Fans Club na sa sa Kuwait man. Basilig Dugay sa Minnesota man, Miara. Base masilig sila lang ano pinsa mo sa Kuwait daw isa lang kapurok. Hindi ano lang may chat man, di ba? Na-create mo bala ang Energy Fans Club tungkol sa chat, di ba la? Correct. Kay Von Carlo Di Paula, good morning man sa imo. Sige, taga paano ko niya? Sige. Ti si Vanessa, kuno niya, balko black and yellow ba? Ginsendi ka isa ko ng PM nila yan, ni sila lang Richard. yan, Hambal ni President, black or white kuno subong akon nga suksok. Iya ni Ma'am Vanessa, yellow-black gidya. So perfect, gidya yellow-black. So wala ni gindaya, kaya sila mala na istoryana, yun na. Perfect. Grabe bala. Judenia Sarmiento Pueg Lazaro, good morning dra sa imo. Sa kay Judenia, na? Sa kay sa paano ko taga kuan gali si Von Carlo Di Paula, taga Barangay Kabog. Kasi nagsaylo na sa una guro sa Panukoy. Hindi pa Kabog na sila. Ang kapitan daw na Di Paula na daw. Perfect. Alan Dimos, good morning man. Kuya Pun. Hindi namin pa sa basa ko. Koyap. Abi ko kuan nga rasa kuan blana nga sa Korean. Or Chinese kay si Richard. Kuya Pun. Hindi kay Kuya Pun. Watching ka sa taga Leyte pa siya. Biliran sa Leyte. Perfect. Good morning. Sige, go. Kay Alex Fuentes, good morning man. Antilo Chong. Please greet ko ng happy birthday, Antilo Chong sang Tangob. Greetings from friends forever. Wow! Happy birthday! Antilo Chong. Ano Chong. sa ni Jan Chong? Si Jan Chong galing may ay na sa iyo. Maninoy, good Maninoy mo Jan Chong morning. kumusta? Kuan nga. Sige. Okay lang. Sir Binong 70, good morning. Live subong ka pamati ang police trainees class itinakda sa Talisay City Police Station, especially sa birthday boy si Erwin Tibor kag Alex Bandiola sang Bago City. Happy birthday Erwin kag Alex. Ano ni sa iha ni President man kay Erwin Tibor mo? Tibor. Kag Alex Bandiola, happy birthday from Sir Binong 70. May linta pang manggubat, mayang buntag sa inyo kaninyong tanan. Dagang salamat. Kay Jam Zidra, may aga sa inyo Action Boy, Action Eden. Greet niya lang happy birthday Henaro Vidal Jr. sa Tokyo, Japan.
hand. Ah, Perfect. okay. Sige. Ay, nga, kung ganito, ito mabasa. Nabasa ko ah. Ano basa? Ugali. No? Ay, sadya. Kaangayan yan, isi mo magbasa. Perfect. Myra Villacruzes Ambagan, pag-greet ko na happy birthday kay Sir Reginald Hudieres. Oh, happy birthday, Sir Reg. Ma-Earl, good morning man. F. Smart Tario Salcedo. Good morning to Tito Boy kay Inday Eden. Tito Boy. Monitoring from Tanza, Cavite. Hinablos ko ni Guro. Mali mo man. Oh, gani. Basi mga nawawalang pamangkin ko siguro. Basi mga kuan mo pamangkin sa ikatatlong kasi. Gana. Ma Charlita Daciado. Good morning sa kay Shirley Daciado, Marinel, Larry Day, Lodi Marco, Mary Ching, Mario Mahipos, Maricris, kag Maricar Mahipos. Hindi sila mag-ahon, no? Oo. Po sila ya. Sa mabungol ka isang kahipos. Virginia Ortizo. Sige, Neil Rodi Arude. Hindi ni saya. Ha? Lain ni saya. Ano naman yung... Negosyo ng yaya. Joanne Goresita Herrera. Kumusta ko no sa manghod ko nga si Marites? Okay lang to siya. Ato sa Saudi. Manghod mo. Kuha naguro ni ng mga amiga niya ni or mga upod niya. True. Sige. Virgie Olpinda. Good morning, man. Sige, ikaw naman nabi. From Celine Holmes ko na siya. Celine Holmes. Hambal. Dahil tamyaw niya gali ko na. Perfect. Melanie Mandia Mahinay. Good morning. Sir RJ Mira. Sa LTO, good morning. Greet niya lang ko na Sir Joseph Danoy, naga-monitor. Thank you so much. Sige. Standby na sa mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbasura sang korte sa siyudad sang Dumaguete ang drug cases batok sa 5 ka mga suspect matapos makitaan sa CCTV footage nga na ang agents ng Philippine Drug Enforcement Agency ang nagbutig angot sa kuntani bypass operation. Gin-initiate ni Judge Amelia Lourdes Mendoza sang Negros Oriental Regional Trial Court Branch 34 ang indirect contempt batok sa 5 ka PDEA agents nga involvado sa bangod sang misleading the court for making untruthful statements in their affidavits and for directly impeding and degrading the administration of justice. Sunday PDEA agents Nelson Mochuelas, Mayan Carmelo, Jose Anthony Juanites, Cheryl May Villaver, kag Rialin Pinpin ang ginaobligahan nga mag-attend sa indirect contempt proceedings sa Nobyembre 13. Kaupod ang 2 ka matistigo nga isa ka barangay official kag media representative. Ginmando man sa hukom ang kopya sang mando nga nagabasura sa kaso nga ipadala sa Department of Justice kag sa Dumaguete City Prosecutor's Office agud imbestigahan ang criminal liabilities ng PDEA agents kag kay PDEA Director General Wilkins Villanueva agud maimbestigahan ang ila sining criminal liability. Ginpatag naman sang Malacanang ang pag-hire sa Chinese workers para sa infrastructure project sa pungsod nga ginpondohan sang China. Una dirigin question sa mga senador kung nga halos Chinese nationals na nagatrabaho sa Estrella Pantaleon Bridge kag Binondo Intramuros Bridge construction project sa Bailo nga dapat iprioridad nga mahatagan sang oportunidad nga makatrabaho ang mga Pinoy. Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang 2 ka proyekto na nasyon sang gobyerno sang China, rason nga nagakadapat lamang nga hatagan ang mga inisang diretso sa pag-hire sang ilang nga mga personnel. Ginahinyo naman sa Department of Information and Communications Technology kag National Telecommunications Commission sa Department of Public Works and Highways nga tun-an ang pag-amendar sang rules on right-of-way agud nga mapadasig ang ICT infrastructure.
Ang DICT kag NTC nagsulat sa DPWH nga ikonsiderar ang pag-amendar sang Department Order No. 73 Series of 2014 nga naghatag sang right-of-way rules and regulations. Ang amo nga Department Order nagadumili sa pagtukod sa pagbutang sang tower para sa electric cooperatives kag major electric power distribution lines, pagbutang sang cable sa phone kag mobile service providers sa tanan nga national roads. Sunod sa DICT, ang amo nga pagdumili nagaresulta sang kabudlay para sa public telecommunication entities agud mapadasig ang implementasyon sang critical backbone kag last mile connectivity. Ginaprubahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang exemption sa mga nurse kag medical professionals nga nakatapos ang proseso sa ila kinanglanon nga dokumento tubtob Setyembre 31. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, tungod sa panibagong nga development ang DOLE, plano nga kakaso na ang suspensyon para sa deployment sang healthcare workers padulong sa abroad. Sa karon, ang mga healthcare professionals nga may kompleto nga papeles tubtob Agosto 31 ang exempted sa ban bilang tikang agud masigurong availability sang medical workers sa panahon subong sang COVID-19 crisis. Nagadamo karon ang mga OFWs nga nagapabilin sa mga quarantine facilities sa Metro Manila samtang nagahulat sa resulta sa ilang swab test. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, masobra sa 6,000 ka mga OFWs ang nagapabilin sa 121 ka mga hotel nga ginagamit sang DOLE bilang quarantine facilities bangod sa mahinay nga swabbing process. Duha pa ni Bello, minimum nga 1,300 ka mga OFWs ang nagapauli sa pungsod umpisa Oktubre 15. Ginehemplo ni Bello nga sadto isa o kung duwala man kadlaw nagagawa ng resulta, apang karon nagalawig na tubtob isa ka semana. Magluwas sa atrasado nga resulta, nagadako man ang galastuan sang gobyerno para sa akomodasyon, pagkaon, toiletries kag transportasyon sang mga OFW. Una dire, ginuntat sang Philippine Red Cross ang pagproseso sang swab test sa mga gina-repatriate nga OFWs bangod sa utang sang PhilHealth nga naglambot na sa masobra 900 milyones pesos. Sa dugang pangabalita national, nakarecord naman sa 1,509 kabagong nga kaso ng COVID-19 ng Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 362,243. Pinagkadamo sa bagong nga kaso na record sa Rizal nga may 83, 82 sa Cavite, 66 sa Manila, 65 sa syudad sang Baguio, kag syudad sang Iloilo nga may 57. Ginanunsyo man sa Department of Health ang 911 kabagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 311,506. Samtang nagsaka naman sa 6,747 ang napatay sa COVID-19 matapos na dugangan sang 60. Yara naman sa 43,990 nagapabilin nga aktibo nga kaso sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Inyong mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.